Mayor Jerry Treñas nagpasalig nga wala sa mga displays sa redevelopment sa mga merkado. Samtang temporary stall sa Haro, Lapas kag Arevalo ang manugtapos na. Nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga wala sa mga displays nga vendors sa mga merkado publiko sa syudad sang Iloilo. Kadungan ini sang pag-award na sang list of contracts sang Iloilo City Government sa SM Prime Holdings para sa PPP project sa Iloilo Central kag Terminal Markets, lakip na ang redevelopment sang Haro, Lapas kag Arevalo Public Markets. Suno sa alkalde, bisan ang mga transient vendors ang tinguhaan gid sang lokal nga panguluhan nga hindi sila madulaan sang palangabuhian. Transient, kung may ara sila dala, pwede sila kabaligya. Ang mga transient vendors, we will try as much as possible nga hindi man sila ma-displace. As we have said, the redevelopment of the market is really for us. No? And as much as possible, we want to make sure na why gid ma-displace. Whether regular ka nga vendor, nga may ara ka lease, contract, or transient ka, we do not want you to be displaced. Dugang pa ni Mayor Treñas para gid sa pumuluyo ang pagkaayos ng mga merkado. Samtang ginalauman nga matapos na ang temporary stall sa Haro Big Market, Lapas Public Market, kag Arevalo Public Market para makasugod naman ang pagkaayos ng mga merkado publiko. Ang Lapas ginahulat na lang ay butang ang mga insulation sa temporary stalls. Once mabutang ang insulation sa temporary stalls, ma-silo na mga vendors ta, kag kung tanan na makasilo, then makasugod na ang aton nga market nga construction. No? Ang Haro kag ang Arevalo amo man ang ginahulat nila. Once nga matapos na ang aton nga mga temporary stalls. Ang pagkaayos ng merkado ang isa lang sa ginahandom gid ni Mayor Treñas sa iya bag-o nga termino. Nagakahulugan ini sang bag-o nga mas sangkad nga oportunidad para sa mga pamuluyo sa tion nga matapos ang mga proyekto. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Lokal nga panguluhan nagapanghanda sa kalamidad kaangay sang bagyo, ilabi pa nga nagasugod na ang habagat season. Subong pa lang nagapaandam na ang Weather State Bureau nga pag-asa sa posibilidad sang bagyo nga magasulod sa pungsod bangod sang habagat season. Ginapananaw nga kapin siyam tubtub 12 ka bagyo ang magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa sulod sang 3 ka bulan. Gani ginpasiguro ni Mayor Jerry Treñas ang kahandaan sang syudad sa pag-atubang sa mga kalamidad kaangay sang bagyo. Suno sa alkalde, manugsaylo na ang CDRRMO sa iCare Building nga nahamtang sa Gaisano nga amo ang mangin command center ilabi na sa monitoring sang sitwasyon sang syudad. We are always ready, no? We try to be resilient as much as possible. Ini nga bulan siguro ma-open ang aton command center sa Gaisano. And I am going to invite all of you para makanto na to. Nagapungko naman si Donna sa National Resilience Council, kay ang National Resilience Council nagabulig kay Donna para sa system nga kinahanglan dira sa command center naton. Para ma-post na ang command center, mag-communicate sa aton tanan nga mga substations. Dugang pa ni Mayor Treñas, nabid na ang mga CCTV cameras nga ipahamtang sa mga nagapangunang adalan sang syudad, lakip na ang fiber optics nga kinahanglanon sa pagmonitor sa command center. Kumpiyansa ang alkalde nga isa ang syudad sa mga handa sa mga kalamidad bangod sang ginahimo nga preparasyon sang lokal nga panguluhan. Bay man tagapangayo nga iguon kita. Pero I will say as much as possible, I think we are among those nga ready mag-atuban sang anuman nga bagyo nga maabot sa aton. Isa sa ginatutukan karon sang Iloilo City Government amo ang pagkaayos sa mga drainage bangod pila ka porsyon sang city proper ang manubo kag ginasulod sang taob. Suno kay Mayor Treñas, rekomendasyon sang DPWH amo ang pag-ubra sa mga floodgates para masiraduhan ang mga outflow sang drainage sa tion sang high tide. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.